Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio!
Aksyon Radio Philippines Standard Time, 1:44. Ang oras ginadulong sa inyo sa mga tagpalamatikad, siyempre inyo kubos nga lagad si Tita Wilma. Ari of the Night naman kita tutugtak sa karon nga hapon sa palatuntunan This is My Life. Martes nga edisyon. Oktobre 20 tuig 2020, nakapanyaga na wala pa na. Wala ka panyaga. So, nasundaan nyo na panyaga. Pamangkot lang nga dito ha? Okay, kumusta lang sa tanan-tanan sa kutub sa ato malabutan? Sa paglingaw karon nga hapon sa sininga programa para sa inyo na liton makadali sa itong ginapangatubang mandira sa aton panimalay. Ang sobra-sobra nga stress ninyo sa mga sikiting naton ara-dira ug ta sa ila pagtuon sa kalabanan subukan ano ganito in modular learning sa ugtas-ugtas hindi lang mga estudyante syempre nagatudlo man sa ila na duga nga pasensya kag pahanunot pasensya gid Tita Wilma no mga senior citizen naton dira kamusta lang sa inyo ano sudan nyo da panyaga okay lang mo ha okay something nagahilay-hilay kag nagasulod pandig nagapiyong-piyong inyo mga mata basta palamati na nagaupod kay Tita Wilma hasta alas 3 kita iya nga mag-aop dinay sige lang no hambal sa pila ka parte na bahin, pila ka bahin, pila ka parte tawe na sa probinsya sa Negros Occidental, maulanon kuno nga hapon, magalumon nga kahaponanon, inatungod man sang aton sitwasyon, no? Sa dalagan sa aton panahon kay may bagyo mo, no? Dili sa aton pungsod Pilipinas, si Bagyo Pipito, titagaan pa kamo update sina dugay-dugay, kundi na siya, kung bala may ara na sa napaidalom sa public storm signal, si baluon na ito nina dugay-dugay. Na? So, steady lang kamo, relax lang kamo dira, patunaw-tunaw sa mga wala lang dugay nga nakapanyaga, na? Sige lang, go-go lang titawe, di ba? Kag padayunon ginaton sa liwat, adlaw-adlaw nga ginasulit-sulit ni Tita Wilma, padayunon na ito ng paghalong-halong. Ang paghatag proteksyon sa iton kaugalingon ina tungod man sa ginapangatubang naton nga pandemic ang COVID-19 nga kinahanglan hindi gid kita magkumpiyansa hindi kita magsaling jutay pagid nga pag-antos pagsakripisyo ang himuon naton siyempre ay oo nga mga anak mo hindi na gani kuno mo hindi asoy pa na kaya pa na sa mga powers nila di ba yes Tita Wilma kag sa siniman nga hapon, lingawon naton kamo sa isa ka matahong nga lilentunon, dugang pa, nga iton man basahon nga mensahe sa inyo, sulat, paliman sa isa naton ka, palangga na tagpalamati, isa ka amay. No. Nega problema sang iya one and only. Amay, one and only isa lang kabilog niya mo, no? So, karon bantayan man naton ang kaundan sina sa iya sinimensahe, kung anong iya sitwasyon, anong problema? Bala may problema o kung wala. Kag ang aton man mapaanggit sa inyo sa sininga hapon, ano ganito Tita Wilma? Kung sa bagay damo na sa ila mo, ang alibhon na sa sininga hapon, inestoryahan naton kag kung ano ang iya sinimabulig para sa ikayong lawas sa aton mga palangga nga mga tagpalamati. Kag syempre,
Ang ato naman tagsa ka horoscope nga ginabantayan ninyo, tagsa kahapon na ninyo, tagsa ka zodiac sign. Kabay pa nga maayo lang ang aton pagpangalagad man sa sininga hapon. Di ba, Tita Wilma? Oo. Sige lang. Go lang. Alauna 49 na. Action Radio Philippine Standard Time. Kadto kita sa update ani sa atong panahon sa bagyo nga si Pipito. No? Sa latest update sa siniyang bagyo, mas pa siya nga nagbaskog. No? Mas pa siya nga nagbaskog kag isa na sa karon ka tropical form si Pipito. Saging pagwa man nga weather bulletin sa pag-asa kaina alas 11 na pagwa sa pag-asa alas 11 katapusan nga nasiplatan ang sentro ni Pipito sa kalayuan nga 295 kilometro sidlangan nga bahin sang Bales, Aurora na ang kon iya ang porsa sa hangin nga nagalabot sa 65 kilometro por hora malapit sa sentro kag may pagmadlos man nga nagalabot sa 80 km por hora. Ang hulag ni Bagyo Pipito, ara siya sa direksyon aminhan na katundan sa kadasigon nga 60 km por hora. Kaya natak na ang tropical cyclone wind signal number 2. Diin to na mga lugar ara na sa La Union, ang La Union, Ifugao, Benguet, Nueva Vizcaya, ang Quirino, Pangasinan, Nueva Ecija, ang Tarlac, Aurora, southern part sang Isabela, southern part sang Ilocos Sur, southern part sang Zambales, kag northern portion man sang Quezon. Ang napaidalong naman signal number 1 amo ang Abra, ang Kalinga, Mountain Province, Bulacan, Pampanga, Bataan, Manila, ang Rizal, ang northern portions ng Camarines Norte, ang Catanduanes, ang iban nga bahin sa northern portions ng Quezon, kag iban pa nga bahin sa Zambales. Kag noon sa pag-asa, sa tunga-tunga sang alas 7, sub alas 11 sang gabi karon, no? May posibilidad na mag-landfall sa Isabela, Aurora area si Bagyo Pipito. Pagkatapos, matabok ni siya, no? Matapos niya nga maagyan ka matabok ang Luzon, magapadulong siya sa West Philippine Sea. Karon nga adlaw, syempre, ang tropical depression na si Pipito, magadulot ina siya sa sang kasarangan kung tumabak kung pagbubo sang ulan, no? Sa bahin sa Bicol region, sa may Marinduque, sa Romblon, sa may Quezon, Aurora, Nueva Ecija, Nueva Vizcaya, sa Quirino, Isabela, ang mainland sang Cagayan, Pangasinan, kag Benguet. Mahuyang naman tub-tub sa kasarangan, kag kon kaisa mabaskog nga pagtupa sang unan, babatsyagan dito sa bahin sa Metro Manila, nabiling nga bahin sang Luzon, diri sa aton sa Western Visayas, Zamboanga Peninsula, kag Bangsamoro. Sa Webes, napaabot ni siya kag ginalauman gid nga magwa na sa aton pungsod si Bagyo Pipito. Di ba, Tita We? Yes. Pero, dali lang gid, Tita Wilma. Diri sa aton sa Bacolod kag sa Negros, as mentioned ni Tita We, maka-experience kita sang magalumon na kalinitan pag ulan-ulan. Ang temperatura nga nato na batsyagan na humaling kainas ang kagahon, Bacolod kag Negros Occidental 24 degrees to 29 degrees Celsius. Kasi haring adlaw, although nga wala ginaton siya nakita kay nabatsyagan ang kainit niya, pero ang kasanag sa kalibutan, siya ang nagpakita alas 5:48 kainas ang aga, magatunod siya karong temprano alas 5:33 ng hapon. Wow, alas 5:33 karong dulong ng palibot naton. Pero mga palengke natin ng mga tagpalamati, may isa pa, na? May isa pa, kay magluwas sa Tropical Storm Pipito, may isa pa kabagyo nga ginamonitor ang pag-asa. Pero ini ang isa kabagyo nga iniara pa siya sa gwa sa ating pungsod. Ang among nga bagyo nga sa Tropical Depression category, katapusan siya nga nasiplatan sa kalayuon nga 1,735 kilometro
sidlangan, aminhan na sidlangan, sang extreme northern Luzon, sa pinakapunta nga bahinsang, aminhan nga bahingya sang Luzon. Ang kuni ang pwersa sang hangin nga nagalabot sa 45 kilometro por hora malapit man sa sentro, kag may pagmadlos nga nagalabot sa 55 kilometro por hora. So paabuto na ito, kabay pa, na, basi magliso pa lang niya kag hindi siya magsulod sa atong pungso, di ba? Pasalamatan na ito, ha? So kung magsulod, kinanglan i-monitor gid naton. At i-monitor gid naton ilabi sa mga manubo, malugar bala, na mga kauturan naton sa ilastar, kinahanglan ha, ulo alig matged. Okay. Sa ibang pagid na itong Tito Wilma nga mga update, parte ni sa, LTO, no? Sa LTO. Kay liwat batunon iya sa mga talatapan sa LTO kung Land Transportation Office ang mga nagaedad 17 tugtog 21 anyo kag edad 60 tugtog 65 anyo. Ay inabasi man sa rekomendasyon sa Interagency Task Force. Suno sa LTO, ang mga nagaedad 17 tugtog 21 kag 60 tugtog 65 na gusto iya mag-apply sa student permit, driver's license, kag conductor's license, pwede na kamo makapadulong iya or makakadto sa mga opisina sang Land Transportation Office sa inyong lugar. Kaya ginapanong duman sang LTO nga extended ang validity sang mga nag-expire nga lisensya sa sulod sang ginapatuman o kung iya sa panahon malas ang ginapatuman ang restriction period na tugtog sa Disyembre 31. Okay? Yes, sa ipakita ka panugdom, Tita We, na natungod naman sa SSS kay extended until November 30 ang pagbayad sa monthly contribution sa mga miyembro sa SSS o kon Social Security System. Kag sang mga employer nga wala yung makasettle sa ila overdue contribution sa mga nakaligad nga bulan tungod sa COVID-19 pandemic. Kaya ang mga employers miyembro sa SSS na wala makarimit sa ila contribution from February 2020 until October 2020, ay pwede pa ka mo makarimit until November 30 nga wala isang penalty. Oy, si kanami, pwede lihog ko da, sir. Ha? Kag, nagluwas man sina Tita Wilma, ang contribution payments ng SSS from January 2020 until December 2020 sa mga self-employed, voluntary, kag non-working spouse, ha? Ina mga non-working spouse numbers, bala? Ha? Sa mga household employers para sa ilang empleyado, pwede man makabayad tugtog Disyembre 30. Kaya ang mga empleyado nga may SSS approved installment proposals, ginatagaan man sang deadline until November 30 nga mag-deposit sang ila post-dated check nga may due halin March 2020 o tugtog iya October 2020. Ang kaya pag isang SSS, tungod holiday ang November 30, pwede kamo makabayad sa masunod iya nga working day. Ha? Kaga sunod man sa SSS President kay CEO si Aurora Ignacio, ang extension ang nabasi man sa Republic Act number 11494 o kung bayanihan to recover as one act. Kag panabay man ni Ignacio sa SSS covered employers kag miyembro, hindi na kamo maghulat pa sa deadline na kag mas maayo pagid kung magbayad kamo sang mas temprano pa. Okay? Yes, Tita Wilma. Kag gamay lang gid nga flashback kag refresh sa inyo sa update sa atong sa ni COVID-19 nga wala kayo na nakabati no sa atong sa ni Action BBB pag-report ni Action Dorel diri sa sudad sa Bacolod kami ara gid nga pangulit na sa wet mo di ba? So sa update naton
sila na tugay ni Tita Wilma. Oho. Kag, yes nga, okay, dali lang yan, no? Kaysa, update naton. Anyway, kasuman. Kahapon, dali sa Dakbanwasan, Bacolod, may bago kita nga recovery, no? 31 ang bago nga recovery. So, recovery sa karon, siyudad sa Bacolod naglabot na sa 3,899. Diba? Yes. Kag sa mga infected cases naman, all in all, may 4,000 or 4,629 na ang Bacolod. Si ang bago nga nagdugang 21 ka kaso. Pero ang active, out of 4,629, 614 lang ang active cases. Kaya damo sang nakalampuwas na mga alalayo. Kagpasalamat kita nagapabilin iya sa Siyem to Justice Aid ang kadamuon sa nadulaan sa kabusi. No? Nagpabilin sa mo sinaula sa may nagdugang nga napatay dahil sa siyudad sa Bacolod. Siyempre sa probinsya sa Negros Occidental, may 4,073 ka mga kaso. Kaya hapon nagdugang ang bago nga 82 kabilog. Na. So, sa 4,073 ka infected sa kabubusan, ni 149 na lamang ang aktibo yan na kaso sa COVID-19 sa probinsya. Gamay na lang salamat, dear Lord. Ha? Kag ang mga nag-alala ito, 2,380 Tita Wilma, na? Diba? So manati nga pamatian na bisan paano gaamat-amat na gidman. So padayuno na to ng pag-amat sa pag-amat-amat naton magasigi-sigi na ina. Ha? Okay? Kag halong-halong sa gihapon, gina-remind ginaton ina sa inyo. Ato na na matahong nalilantunon, halin kay Jose Feliciano. Sa intro pa lang, saan amo yan nalalantunon, na-imagine nyo na kung ano inang nalalantunon, ang ipabating ni Tita Wilma sa inyo karon nga hapon. Yes. Once there was a love. Once there was a love. Inagin sulat man. Kagin amba ni Jose Feliciano. May version man sina si Chick Gerard. Di ba ito ang artist Jose Feliciano sa iya album nga Flowers, pero ina nga lalantunon gen-release sa 1970. Ang genre sa kabuk lalantunon is Up. Di ba Tita Wilma? Sa iya pa lang nga title, One. Ayan, word ka lang. Istorya ina sa nakagigad niya, nahanungod sa patag iya sa paghigugma. Ba, di ba? Pananguton, Once There Was a Love, it's about his love story. Daw mga portion na yun. But actually, Tita Wilma, na lang yan kung nagkuha natin about the Once There Was a Love sa bahay ni Jose Feliciano. Diba? Genre pop, kag ang nga pag-release na 1970. Magluwas kay Jose Feliciano si Chick Gerard, may version man siya. Pang amo nga lilinsinon ang Once There Was a Love. Relax lang, balik pa si Tita Wilma pa rin naman sa itong sulat pagkatapos ang tilaman sa mga importante nga mga commercial. Whatever you're... Okay, masay hi and hello. Ani kita sa itong mga palangga ka mga tagpalamati nga nagaumpod diya sa itong mga hapon sa This Is My Life sa FB Live, no? Salamat gid sa inyo, no? Hi lang dira kay Melchorita Ferrer. Good afternoon kay Maria Cecilia Pabon Jimenez. Good afternoon, Ma'am Wilma. Maria Luz Grijaldo may kunat. Wow, siling yan to. Maulanon nga hapon. Maulanon da sa inyo. Sa amon galong palang dugay-dugay pa na matupa, no? Nelda Sigwan, si Ma'am, salamat gid mayong hapon sa imo. Kay Miss Heaven man, thank you. Mayong hapon, Miss We.
Aha. Kay Ma'am Elizabeth Malaka Gamala, good afternoon. Ma'am Wilma, monitor your program. Stay safe, take care always. Godspeed. Likewise, Ma'am. Kay Mary Joy Vilario Manginaw, good afternoon. Salamat man. Good PM. We my message could again send sa imo please public service in thanks gid. Okay lang taon ko na tilay. Good afternoon. Salamat gid. Yes, ako on. Dugay-dugay. Open ko na. Good afternoon, Tito Wilma, watching from Sitio Ubos, San Enrique. God bless and keep safe. Energy Fans Club. Oh, April Joy Buena Flor Gaston. Miyambro ka man gali ha. Sa Energy Fans Club. Yes, sa mga taga Sitio Ubos dira sa San Enrique. Dira kay mamayik sa inyo dira tanan. Mayong hapon kag madamo gid nga salamat dita kung isa-isa namdamo sa inyo dadaan no. And Gino sister, good afternoon Tito. We're monitoring always. God bless and keep safe. Love you. Yes, salamat gid. Alex Monteza, mayong hapon Tito Wilma. Sheena Dikat Banyares. Good afternoon Tito Wilma. Greet ko ang Dikat and Banyares family. Permigit kami nagapamati sa imo. Stay safe gid everyone and God bless. Okay. Kativir. Araman si Kativir. Oh, hello, Tito We. Good afternoon. Kay Lilibet Malaka Pabilio, may hapon. Wilma, ba na magulang ka pa sa akong Wilma mo lang ko ba? Ha? Mayong hapon, Wilma, monitor lang ko sa programa mo. God bless, galag gapok. Patamyaw ko, Tito We, ang pamilya Selo. Siyang barangay na Bulaw, si Palay City. Madamugin nga salamat. Hello, good afternoon. Yuki Monorai, hello, watching here from the Gig Cyber Security Firm. Wow, salamat kid. Mayong hapon lang dira. Kay Emmy Esmeralda Durido, good afternoon. Tita Wilma, watching from Hong Kong. Yes, Emmy Esmeralda Durido, thank you, kid. Virgie Olpinda. Good PM action, Tito We. Watching always. Kid from Celine Holmes. Keep safe always, Tito We. And God bless. Annabel Garcia. Yes, mayong hapon lang dira sa inyo. Salamat kag madamo kid nga salamat. Oh, mayong hapon gid tanan-tanan po, Tito We. Okay. Kay Miss Annalyn, thank you. Yes, salamat gid. Yes. Dugay-dugay balikan ko lang ina. Okay? Yes. Mga ka-aksyon, madamo sa naglaylay na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Dr. Alfred Pure Medicine
Wilma, magabasa na sang etong sulat sa sininga hapon. Aha. Ang etong sulat nga pag Dear Tita Wilma, ang kabuhi sang tao napunan sang kalipay, kasadya, kasubo, kasakit, kadalagan, kag kapaslawan. Ang tao mahimo malipay tungod sa kwarta, propiedad, pamilya, espiritual. Sa inyo mga eksperyensya sa kabuhi, kalipay man ukon kasakit. Tugutin ninyo ako nga mangin kabahin diri. Dear Tita Wilma. Okay, ang etong pagbabasahon niya sila sa sininga hapon halin sa isa ka amay, Tita We, di ba? Isa ka amay, ginpaagay lang ni sa kuno sa iya cellphone, pakadto sa account ni Tita Wilma. Nagapatawag ini siya kay Bong. Si Bong ang ngalan sa amay. Kag ang iya nga mensahe nagasiling. Dear Tita Wilma, una sa tanan, mainit ako nga nagatamyaw sa imo kang maayong hapon. Kag sa tanan nga nagapamati sa programa This Is My Life kag nagaupod sa Facebook Live. Tawgon mo lang ako kay Bong. 40 na ang akong edad. Single father ako, Tita Wilma. Sa akong bata nga babae, nga ginbilin sang akong asawa. Mga pulo katuig na ang nakalitan. 19 years old na ang akong bata subong. Palangga ko gid kaayo ang akon bata, Tita Wilma. Ako, manubo lang ang tinunan kag wala nakatapos sa akong pag-eskwela tungod sigado kami. Wala ako sa permanente na obra. Ako, bisan ano lang nga makwartahan, ginahimo ko. Kung kaisa, nagapamasura ako. Lamang, may sagod ako sa akong bata. Wala ako nakuya, Tita Wilma. Patay na ginawa ng asawa ko, gani palang gaon ko sang lubos ang akong bata. Abi mo, Tita Wilma, isa ka best. Naging swerte man ako nga naka-extra ako bilang isa ka construction worker. Sa isa, balay nga ginapatindo. Amo atong ginhalinan nga daw sige-sige man ang akong obra tungod nakilala ko ang kontrakto. Kami nga mag-amay, nag-estar lang sa isa kahayog-hayog. Kag ara sa squatter nga lugar. Sa squatter nga lugar diyan. Pulos antos kag sakripisyo ang ginahimo ko sa akon kaugalingon. Tungod halos tanan nga ginakita ko para masuportahan ang ako nag-iisahanon nga bata nga babae. Napamatyag ko subong, daw nagtalang isang bayan. Babae ang bata ko, pero abi mo, Tita Wilma, barkada lang ang iya gina-intende. Sang taulang nabalaan ko, nakidate na siya sa iya nobyo. Isa istambay diya. Isa ka istambay diri sa among lugar. Hindi ko na siya makontrol. Pag konsitahon ko siya,
O kung hambalan lang, ginasaba niya ako pabalang bitaw. Ini ang nagahatag subong sa aking problema. Kung ano ba lang dapat ko himuon sa isa ko kabilog nga bata na babae. Diri lang asta ang akon sulat para sa imo, sabay nga mabasahan mo man, Tita Wilma. Bong. Okay. Hi, Bong. Salamat. Mayong hapon. Pasalamat ka man na may nabilin ang asa ang mga handumanan sa imo. Pero subong nanging problema. Pero sa sinaga sitwasyon, Bong, wala ikaw nagaisahanan. Madamo sang solo nga ginikhanan nga nagamadinalagon sa ila kabataan nga sila lang solo man ang nagasakripisyo, mapa-eskwela, mapagkaon, makatundan sa mga maayo nga gusto sa ila kabataan. Ay nga wala man ginaswerte. Tungod wala kang ikasarang sa pagpa-eskwela sa ila kabataan. Nagatanang pasangbana sa ila kabataan. May ara man nga ang tanan, pareho mo sumsub ang kaugalingon, ang lawas, ang kusog. Panahon tanan sa trabaho. Lamang nga hindi mo mapabasig sa bata mo ang kabudlay sa pagpag-isip, sa pagpadako sa iyo. O galing kay titigalo, hindi mo mahagtaginan. Ang focus mo aron sa trabaho mo para kung may pangayon ng bata mo, mahagtag mo. Pero sala ang nangihisig. Tungod ikaw mismo ang nagsilid. Nga, ang nakita mo, daw nagtalang sang bana sa inyo anak. Feeling ko, tutubong, siguro, ginpadako mo ang bata mo sa sobra-sobra man nga pagpagusto ng inang gahuo ka bala pero why siya kabalo. Ginabudlayan ka. Gahuo ka lang wala siya kabalo. Nga nagaantos ka na kay nagasakripisyo para nga matindugan mo ang ginhuo mo sa iya kaghatag. Kasi masiling kabalo palangga. Di ba lang kabataan? Basta mahatag mong nahatag ang napangayo nila, masiling sila palangga sila. Pero kung hindi mo sila mapaintindi, kung hindi mo sila mapabalo, kung paano mo nahatag ang ila gusto, wala gina sila kabalo. Enjoy lang natin. Wala ba lang? Di pa dako mo ang bata mo sa iya sini layaw, mga layaw, iya ka pretso, na? Gani wala niya makita ang imo dako nga pagsakripisyo. Wala niya mabatsyagan kung do ano kabudlay ang ginhimo mo para sa iya. Nagdako siya, wala respeto. Nagdako siyang wala sa respeto sa imo. Tungod nga, nasabat ka niya, mo pabalang pa kung kaisa. Magkakitinan sa ginikanan. Pero galing sa mga kabataan balasubong, mga siling ganin sa iban nga, ay kinanglan maanad kag the other way, nga magsabat ang bata sa imo. Kailain ang ila subong kalibutan. Pero sa gihapon, mga parents, mga mama, papa, lola or lolo, suduan din natin sa maayo iya nga values ang ating mga kabataan. So, nakita na to na siguro nagdako ang bata mo nga daw wala or juta ang respeto sa imo, tungod siyang kapabayaan naman, pagpabayaan mo. Pagpabaya in the sense nga ang tanan mga panahon nara sa pagtrabaho para nga makakita ka kwarta para sa iya. Kasi kung kaisa sa tutuod balabong, bisan ginikanan, nga ang paghatsanan nga gusto sang kabataan, pagpalangga, no? Gali sala. Wow, oh my God. Dapat, umpisa pa lang papaybong or papabong sa pagkabata, i-mold na naton ang mga bata. Oo, i-mold naton sa maay nga pamatasan, kaya nga pagdako nila, ang mga maayo nga kinaiya, ang kuno nila. Magsiling nga, sa totoo lang, sa pagpadako sa atong kabataan, ang influensya sa sulod sa balay, gamay lang nga porsyento kumpara sa sagwa mo sa environment. No? Kaya nga mas more ang ila exposure sagwa sa balay kung pabayaan mo lang. Si kadamo sa nagakatabo hindi natin makita. Mga nagakatabo nga hindi natin masaksihan kung ano, kung sino mga kaupod nila, mas dako ang influensya kumpara sa sulod ng balay. Amo nang kung kaisa sibot lang ta, duway ng taga-tudlo ang bata na magsabat sa amuni,
Doon man tagatudlo sa iya nga maghimo sa amo ni nagakibot ka lang, ha? Na influence sa eskwelahan, sa ila barkada. So, mga kaupo nila sa mga playmates nila, di ba? Nan. Pero, sa sitwasyon sa mata mo, amo na, ako ginabatsyag kong sitwasyon mo tutubong, kaya nga, kanugon mo, na, kanugon sa anak mo, kung magsalan pa siya sa banas, babayi ka. Kag dira, sa imo nga paghimakas, kag sa imo pag-angkon sa problema nga do ginagidid mo subong, mabatsyagan naton. Mabatsyagan naton ina para sa imo, mabatsyagan naton kag nahibaluan naton kung daw ano mo kapalanggaan imo asawa nga nagtaliwan una sa imo. Buot silingon, nag-una siya sa pagpahuway, tungod nga, mas mabakod ikaw kumpara sa iya. So, ato ba nga? Ato ba nga kag pagkatapos tudlo siya sa mga mga. Hindi ka dapat madulaan sa paglaon. Subong ang kabataan, inag mo kag birahon mo sa mga sugilanon, may puwersa kang, so ay na, wa effect na, tutuot. Primero lang. Pagkatapos birabirahon mo, gapanigya, pagkatapos daw, salsalo na nga doon, hindi maduplan. The other way round. Ipabatsyag lang sa iya. Sa iya, kay isa lang siya galit. No? Ipabatsyag sa iya, na amay kay gihapon. Inikanan kay gihapon. Samaay ng pagsula nun. Painchindi mo sa iya ang iya pagkababa. Ipainchindi mo sa iya ang responsibilidad sa iya kaugalingon. Ipa-intindi mo man sa iya kung ano ang pagpalangga. Kag kung saan o balaga. Bala na ka dapat subong na mag-bisyo na siya sobra-sobra sinasubong. Ukon, may dapat siya tungdan sa iya kaugalingon para maging maayo siya nga tao sa palakot. Nga hindi siya magsinuso. Papabong, ara kag gihapon na mga hindi ka madulaan sa paglaan. Kasi balo ako, ang kaayo sa imo balatsagon sa sinsiro sa imo paghigugma sa imo anak nagapabilin sa gihapon. Ang pagpangamuyo ara gyud kinahanglan. Istoryahon mo siya sa maayos. Hindi ka kagid timing. Isusubong. Kung makahiningan mo siya, istoryahon mo siya sa maayos. Kag amat-amato mo pa intindi sa iya, kag kung daw nag-amat-amat dulot sa iya, ipabatsyag mo sa iya ang pagdisiplina. Ipabatsyag mo sa iya nga babayi siya. Kag kung daw ano ka-importante ang iya pagkababayi nga dapat niya halong. Diba? Amo na iya tutubong, kabalugid siya kagabatsyag ko kung daw ano ka dako sang pagpalangga mo sa iya. Okay? Kasi dula sang paglaom. Kinahanglan padakuon mo siya nga may paghangop, pagpalangga man sa iyo bilang ginikanan. Kaya kinahanglan ipabatsyag mo sa iya sa tiun kung siya ang yara sa kapipitan, kung may ginabatsyag sa iya lawas, ikaw ang nangin amay kag iloy para sa iya. Kung ano ang mga problema nga nagabot siya kabuhi, ikaw nga nagaunang sa iya. Nga handa. Kag handa gyud tawi nga mag-antos para sa iya. Amay ginikan, di ba? Ara nga mabakod kung kinahanglan ko niya. So sa imo bong, ari man ay matakong nga ambahanon para sa iyo. Sa introduction pa lang sa nga mga ambahanon, instrumental pa lang sa nga mga ambahanon, isang wala pa sa lyrics, kabaligid-tigit sila. Nga nasibaluan niyo kung ano ina nga ambahanon. Guilty. Diba?
from John Wilma. When I am down and oh my soul so weary, when troubles come and my heart burdened be, Nice. then I am still and wait here in the silence until Till you you come come, and sit sit a while. me. Sa ilang first paragraph sa You Raise Me Up, Papa Bong, ibutang mong imo kaugalingon. Ha? Ipaintindi mo sa imo, anak. Na kung ara ikaw sa kabudlayan, kag feeling mo do kabugat ang tanan, ano man nga problema ang ginaangkon mo, mabugat sa imo jibhan. Ipabatsyag mo nga bilang ginikanan. Amay ka man, iloy ka man. Ipabatsyag sa imo, anak, nga ara ikaw, nagahulat sa iya. Ara ikaw, gahanda sa paghakot kag pagpamatik sa iya. Tandaan lang dito natin nga ginikanan, amo ining trabaho nga hindi naton mapangindian, amo ining trabaho nga hindi naton give up, kag hindi kita makasiling ma-resign na ako ito Wilma. Kaya hindi ko pasaraman ang problema sa akon mga amo ining makadalayaw nga papel naton sa kalipitan mga ginikanan. Kung mapadako naton ang aton mga anak, may balagsyagon, may kahadlok sa halino, may paghigugma, kag may maayo na siniya. Bisan sigado lang kita. Amo ina ang aton makapugal, hindi lang sa parahon natin yung ginikanan, kundi sa mahal natin. Kinahanglan mapadako nato ng aton kabataan na may maayo na patangkang, di ba? Maayo kag maayo siya nga klase sang anak sa palaabuton sa iya kaugalingon nga pagpan. Papa June, Papa Bong, or Tatay Bong, tawag sa imo sang anak mo, don't worry, magpakabakod ka lang. Ha? Ara ang Ginoo na magatukod sa imo, sa pagpapakod sa imo. Para nga mabuligan ikaw niya sa imo anak. Hindi ka din magdula sa pagkakas. So, salamat gid, Papa Bong. Ina ang aton matahong nga ambahay, no? Naging pabati para sa inyo tanan sa siningang hapon. Alas 2:21, the Action Radio Philippine Standard Time. Sa ito na mga kauturan, dira ang mga may arthritis ng titawe, ang gina-target sa subong. Mga may arthritis kag mga rayuma, ha? Ari ang aton sa ni Panyawan Lemon Oil, syempre, Tita Wilma. At Panyawan Lemon Oil sa ini ka-produkto sa St. Pharma, nga makahatagid alibyo sa inyong mabatyagan na pagpalanakit sa inyong mga joints, sa inyong mga lutad-lutahan, sa inyong mga kaunuran, kaugatan. Arang panyawan din naman tawe, no, di ba? Kaya ang panyawan na tinaga, ano gani tawe? Manunggal. Manunggal na makahatagit sabat sa inyong mga barikos, rayuma, kag arthritis. Ihaplas lang gid ina sa affected area sa inyong lawan. Haplas with love. Grabe, ang panyawan na naman. Pagkahatagid ka sulhay kag katawhay sa inyo agay-agay nga mabatyagan, ha? Ang panyawan na naman, pwede ninyo inamabakal sa mga butika dira sa inyo tag sa kalugar. Kag siyempre diri sa among sa siyudad sa Bacolod, pwede mabakal sa mga butika dira sa Atubang, sa Corazon Locsin, Montiliban Memorial Regional Hospital, sa kilid ng mga butika. Sa iba naman sa Action Radio, sa Jax Marketing kay Miss Eva Santo. Kag mabakal man ang mga produkto sa St. Pharma, sa kanan niya sa sang your drugstore. Ara dira. Ang panyawan liniment, panyawan herbal capsule, kaganatong celebrity cookie soap. Relax lang, alas 12:30, balik pa si Tita mapagkatapos tinig. Ako gali si Melchor Legaspi, marketing manager sang isa ka private company. Ako ay proud kag satisfied nga users sang Life Extension Vitamin D3. Kag diri ko nabatyagan ang epekto sang bintistingan ko siya. Diri ako na kumbinsi. Ay, ng mga anak ka mo. Hi!
Mga manamyaw tanay tawe Ara daw, hi and hello, indigenous sir Ara. Kay Miss Emmy Esmeralda Dolido, yes, watching from Hong Kong again. Yes, nabasa ko na kaina tawe. Kay Virgil Pinda, Annabel Garcia. Yes, Inday Annabel Garcia. Tita Wilma mayong hapon. Kay Martin Aliling, good afternoon po, watching from Imus Cavite. Alex Montesa, Tita Wilma, patamyaw ko pamilya Panyes, ang puro 4 magsungay. Thank you, kid. Salamat, kid. Kag, well, thank you, so much kagwapa. Sa imo yung chin, pampamo ka na bala. Alex Montesa, Mukadamo, gito sa imo, okay. Kay Alex Fuentes, good afternoon sa imo. Salamat, kid. Okay, yes, Tita Wilma. Kag, kay Indichin, patamyaw ko tita, pamilya Selo, ay nara, Inday Lilibet Malaka Pabilio, monitor lang ko sa programa mo, God bless. Kativir, good afternoon, salamat gid. Kag Sadikat family, Banyaras family, permigil kami nagapamati sa imo. Stay safe, everyone. Okay. Kag, ganula. So, hindi ko siya makita. April Joy Buena Flor Gaston. Good afternoon, Tito Wilma. Watching from City Ubos. Ina. Nabasa ko na siya kay Ina. Kag, kay Inday Maria Luz Grijaldo Magkunat. Kag, kay Melchurita. Salamat, kid. Oh, love. Mayong hapon lang dira sa inyo. Kag, syempre, kay Emmy Esmeralda Dolido. Good afternoon. Nga nagalumaw gid ang mata mo iya. Kay wala ko ikaw matamyaw. Annabel mahusay. Ara na. Salamat gid kay Dexon Magbato. Mayong hapon gid sa inyo dara. Kag kay Tatats Bahiba, good afternoon. Kag kay Dina Regalado, kay Lizelle Miranda, good afternoon. Lizelle Miranda Secare, kay Virgil Pinda, yes, kay Rose Guevara, Adelfa Ortega Luzada, kay Sheena Dicat Banyares, kay Roger Argel Banlos, mayong hapon man sa imo. Kathy Dumaspal, mayong hapon man. Kay Mary Joy Villarito Manginaw, mayong hapon. Salamat gid sa imo. Kag Dina Regalado. Salamat gid. Maayong hapon sa imo man. Okay lang na siya yan, no worries. Janice Sarcipuedes, Janice Sarcipuedes, thank you gid. Kay Noelin Rabutin Andresio, kay Reni Lariosa, good afternoon. Kay Cory Vidaha, kamusta na ikaw? Kay Arthur Yusay, good afternoon. Kay Janice Sarcipuedes, hi Tito We, good PM, greet lang ko family Sarcipuedes, si Jing, JV, June, thanks kid. Sa may Victorious, Victorious to we. Okay, stay safe. Thank you man. Sharon Grace Magno Clamor, mayong hapon Arthur Yusay, yes. William Barrera Binyas, salamat man sa imo. Kag kay Drawed Kauntoy. Anita Lumangyaw from Hong Kong, hi there, good afternoon sa imo. Kag kay Nanay Liling Lumangyaw dira sa may Block 17, Barangay Bata, mayong hapon lang. Josette Magwan de los Reyes, kag kay Nelson Realista. Araman sino na? Braham Palsing. Ronilo Francisco, Ray Powers Oliveros Villa, Liza Sonsion Dijardo, kag kay Friendson. Yvonne Boschir, good afternoon. Thank you, gid. Salamat gid sa imo. Kag Manjo Arnejo. Okay, balikan ko naman ng iban karon dugay-dugay. Relax lang ka mo dara.
Okay, sa mga kauturan na ito dara, Oy, oy, dali na lang na fiesta pista minatay, di ba? Lapit na lang fiesta minatay. So, kung nagkikinig naman sa mga fresh flowers, sige ako na natinaan sa Jenny and Christine Flowers Stand sa likod lang sign by College Bay Center, Ferrero Street, Ina. Na? Kaya nga adlaw, ano to ang hambalo ka ina, ang kung sa Tagalog tawag sinasambong no, alibhon bitaw di ba? Ang alibhon na kasi hindi tanan ginasiling nga mga medical herb ginakilala ya sa Department of Health, di ba? Or DOH. Kung baga malapila lang ang ginamatudtuon nga ginakilala gid sang amo iyang ahensya. Halimbawa na dira amo ni ang alibhon para sa iPhone sa Tagalog sambong, di ba? Gina-endorse na sa Department of Health tungod damo ni siya health benefits. Dira ganyan sa mga kilin makita niyo man, ibang ginatanong ginanila kung ginasagod, sinami nami ang tubo ilagpad-lagpad ang mga dahon, di ba? Halimbawa, ang siling naton alibhon na ang isa sa mabuligan sa alibhon ang may ginabatsyag sa kidney, na may mga sakit sa kidney. Let's say kung may bato ka mo sa kidney, let's say amo na natawag nila kidney stone, na dako ang mabulig sa alibon sa inyo. Ang kidney stone, amo inang calcium oxalate crystals, no? Amo na siya nag-develop niya mangin bato gatiga. Calcium oxalate crystals ina ang pagtawag niya. Masarangan iya nga pagamayon amat-amat sang alibhon as in magagamay gid ang imo bato sa kidney tungod sa pag-inom mo sang alibhon. Kung ni ka nag-inom sang alibhon, hindi lang magagamay ang bato mo sa kidney tungod kundi maamat-amat niya tunaw kay gagamay mo as in no madula ang bato sa imo kidney. Inaiya sunog gid sa pagtuon sang Department of Health. Ang nami pagid sa pag-inom sang alibhon, ang bato sa kidney hindi na mangin aggressive. Kumbaga bala siya, hindi na yamangin rason sang pag-angkon mo sang komplikasyon. Kag hindi lang na ang benefit sa pag-inom sang alibhon, hindi lang niya amo sina. Kaya nga, ginaupangan niya o ginabalabagan pagid niya ang forma na ang pagporma o kung pag-angkon sang dugang pagid nga bato sa imo kidney. Magluwas dira ibang pagid nga mga benepisyo sining alibhon. Diuretic ini, bot nga diuretic makapaihi kung budlain ka bala magpangihi, bot silingon permi ka makabatsyag sa pagpangihi kag tungod dira makagwa ang mga toxins nga nagatipon sa imo kidney. Good, di ba? Kanya makagwa man sa pag-ihi nagaupod ang bato sa kidney mo as
in nga hindi mo lang mabatsigan, ako hindi mabatsigan mo ang kasakitwan mo na di paran, nag-upod na dito, basta masarangan mo na nga mapagwa. Nami pagyed iya ang alibhon sa mga may edema bala, nagamanas-manas ka bala, nagkakatabo kung may mabilin nga fluids o kung tubig sa isa ka bahin sang imulawa. Gani, hindi ako may mabilin nga mga fluids sa lawas, amo na ang dagdag hubaw-hubaw ka, di ba? Yes, Tita Wilma, yes. Sa pag-inom mo sang alibhon, ang edema o kung pagmanas-manas mo madula. Ang isa pag isa makadalayaw yung sa alibhon, masarangan niya ang mga matag-as na temperature sa lawas o kung may hilanat, mapanubo niya hilanat. Di ba? Ubo pagid gani, di ba? Sa ubo na, may manisa ka ito expectorant mo. Kaya masarangan man niya, masarangan din niya iya kung ano ang nabatsyagan mo sa respiratory system mo. Hindi talaga pasikat na sa diarrhea, sakit sa tiyan, skin problems, buni, mga boils muda, kati-kati boils, di ba? O ang sore throat or rheumatism sa marayimang tugkid. Kaya mabuligan man saan, alibhon ang sipon kag ubo, inaiyaho o sa mga tigulang kag sa mga nanay pa, tested and proven, din na, ilang kutubal alibhon, kaya mula na inon ko, maumpawan din ako. Kag pwede man, sundo natin ang proseso, inang steam therapy na bala, na ganito, lagaon mo siya, pagkatapos hakloon mo lang, no, ang iya sininga, aso sa masarangan mo, tubtob nga, pang klemas mo, o kaya mag-homo, ina ang pila ka benepisyo man nga, makuha neton sa alibhon. Dako ang mabulig sa alibhon. Yes, ina ang ito na paambit sa inyo karon nga adlaw. Kag, syempre, Tita Wilma, relax lang. Ang aton manggali, malipatok na ron. Dr. Alfred Pure Mango Essential Forward Stevia, di ba? Inaisa man ka produkto sa Dr. Alfred nga may palapindipan kag US FDA seal of approval. Sa liwat, hindi lang nami sa mga nagaedad-edad na 60 pababaw, kundi sa mga kabataan gid kay nagapa-alerto kag nagapa-sharpen sa ilang memorya, ilabi na sa ilang mga lessons sa karon. Ang icon Dr. Alfred Pure Mango Steam Choco with stevia, may natural sweetener. Florante Pasinabo, yes, mayong hapon lang dira sa imo. Florante Pasinabo, good PM, Tita Wilma, monitor lang kami diri sa may barangay 40. Si Tuto, si Nini, si Epoy, kag nang Laila, Tita. Thanks, gid, kag more power sa program mo. God bless, Tita We. Kay Eddie Laos, good afternoon man dira sa imo, maayong hapon. Ari lang kami gapon, Tita, ga monitor. Okay, salamat, gid. Wing Crisp Senior, hi, mayong hapon sa imo. Kay Ernie Odas Colidas, good afternoon man sa imo. Noelyn Rabutin Andreso, hindi ka gidyayawan, paamo ka na bala. Kay Arthur Yusay, mayong hapon lang gid, na. Salamat gid sa imo, araman. Panyaga, Tita We, ay salamat. Wala pa kamo kapanyaga. Kami tapos na. Yvonne mo share? Okay ka lang? Oo, Tita Wilma. Kay Shane Labrador. Thank you, Ken. Kag Nini, araman si Tatats. Kag si Nini Dixon Magbato. Salamat, Ken. Kag Dina Regalado. William Barrera, yes, William Barrera, salamat man. Mayong hapon lang dira sa imo. Kag, ay si Inday Plaza, kamusta lang sa imo? Kathy Dumaspal, salamat man kay Fredson Morata. Liza Asuncion de Hardo, salamat gid. Okay, enough na ina. Okay, salamat gid sa inyo.
karon ni adlaw, Martes, Oktubre 20 tuig 2020. Una naton nga zodiac sign, syempre, Libra. Ang mga Libra, amo ining mga netaw, Setyembre 24, tugtog Oktubre 23. Mayo gid yang kabagan mo karon nga adlaw, mga good vibes gid ya. Kag abin mo ano Libra, amo ina maka-attract kag mga maayo nga oportunidad sa imo kabuhi. Tanan nga problema nga imo tubangon may solusyon gid. Maabot lang gid ya para sa imo. Ikanal ni, no? Maghalong ka man sa mga tao nga imo salihan. Amo na kang balsin na ito. Mga maswati mo nga mga numero 5, 22, 63, 53, 42, kag 12. Crimson red is your lucky color. Ang mga Scorpio, ini mga nita Oktubre 24, tugtong Nobyembre 22, daw na feeling mo, subong adlaw, daw naglihis ka bala sa iyong plano, pero happy ka sa dito. Ay, baluan mo nga may plano gid ang mahal nga Diyos para sa imo. So, nami na. No? Masuwerte mo nga mga numero, 23, 27, 45, 15, 30. Mango orange is your lucky color. Sa mga Sagittarius, ang mga mga natao Nobyembre 23, tugtog Disyembre 21, abi mo bala Sagittarian, mag-aabot ang imo ginapalangga. Ha? Kaya abi mo siya lang gid ang makapahalipay sa imo, inang asawa mo or bana mo, di ba? Nobyo or nobyo mo. Okay. Sige lang, go lang, kagapadayon lang na maayo ang imo kabuhi adlaw-adlaw nga tinan. Masuwati mo nga numero 8, 13, 32, 22, 50, kag 45. Dollar green is your lucky color. Capricorn kita. Na mga Capricorn, mga natao Disyembre 22, tugtubin na Justin 9. Magtanyag ka sang bulig sa tao nga nakabulig sa imo sang una. Na? Material nga bulig ang iya kinahanglan subong. Mga masuwerte mo nga mga numero Capricorn, Justy 8, 32, 24, 15, 38, card 35. So white is your lucky color. Yes, Aquarius. Ay mga Aquarius naman ini mga nitaw, Enero 20, Justy 8. Magsalig ka. Magsalig ka nga madayon ang imo pag-travel abroad pagkatapos guro pandemic, may chance, no? Halong ka lang Aquarius karon nga adlaw, no? Halungan mo gid journey ang imo lawas. Tungod amo ina ang imo armas sa imo pagpangabuhi. Pangamaswerte mo man nga mga numero 5, 11, Justice 21, 35, card 39. Boxer yellow is lucky color. Sa mga Pisces, ang mga natao, Pebrero, Justin 9, tugtog Marso 20. Abi mo, may solusyon nga nahulat sa problema mo subong. Ari pagid Pisces, ano man ang tinaga na magagwa sa imo mga bibig, maka-attract ina sang oportunidad nga kinahanglanon mo. Ano maswerte mo mga numero? 5, 12, Justy 8, 25, 32, kag 58. Red is your lucky color. Okay, Aries. Ang mga Aries, mga Marso 21, tugtog Abril 19, i-appreciate mong kaugalingon mo kag ang pareho mo, na? Kag tungod sinabi mo, malipayon ikaw sa mag-aabot ka grasya para sa imo. Kag matabo, magpasalamat kayo sa mahal ng Diyos. Mga masuwati mo nga numero, 6, 13, 25, 32, 25, card 38. Royal purple is your lucky color. Ang mga Taurus naman, April 20, tugtog Mayo 20. Taurus, tandaan mo lang, bilog ang kalibutan. Kag ang imo maangkon or imo man ma-experiensyan ang mga blessings nga imo nabaton sa mga nakaligad. Kag liwat naman nga madamo ikaw sa mabuligan. Okay. Masuwati mo nga mga numero
21, 28, 37, kag 45. Emerald green is your lucky color. Ang mga Gemini naman, Mayo 21, tubtub Hunyo 21, hinay-hinay lang, ha, Gemini. Hinay-hinay ang pag-abot ng solusyon para sa imo legal problem. Pero sigurado naman nga malampuwasan mo na. Mga maswati mo naman nga mga numero. 18, 36, 22, 15, kag 32. Electric blue is your lucky color. Sa mga Cancer, ang mga Cancer, Hunyo 22, tubtub 22, Cancer, at ipan na ang kaugalingon mo. Taga-importansya ang lawas mo. Ha? Katagan mo gid sang time ang kaugalingon mo para sa stress management practice. Okay, maswerte mo nga mga numero 3, 18, 25, 30, 29, 40, kag 35. Mango orange is your lucky color. Sa mga layo naman ng mga layo nito, Hulyo 20, gusto 22, at tubangang epekto sa imo mga desisyon. Kung feel good ka, sa nabatsagan mo, kag sa imo na experience tungod sa imo nga desisyon, kayuhan man ang epekto para sa imo, di ba? Mga maswati mo naman nga mga numero 10, 21, 30, 35, kag 43. Lilac violet is your lucky color. Sa mga Virgo naman, mga Virgo na Augusto 23, tubtub Setyembre 23, abihin mo, kada plano mo sa imo negosyo kung may negosyo ka, para mahibaluan mo kung diin magapadulong ang imo negosyo. Kinanglan, ipatuman mo man ang pagdisiplina sa imo kaugalingon kag sa mga kaupdanan mo dala. Mga maswanti mo nga numero 2, 11, 16, 35, 28, kag 51. Cobalt blue is your lucky color. Nabatian natin natong tag sa zodiac sign para naman sa itong tag sa horoscope, pero hindi anay natin pagkalipatan man ang atong sanid dito. Philippine Standard Time, ang ato na 3 o'clock prayer. You died, Jesus, but the source of life flowed out for souls, and the ocean of mercy opened up for the whole world. O fountain of life, immeasurable divine mercy, cover the whole world and empty yourself out upon us. O blood and water, which flowed out from the heart of Jesus as a fountain of mercy for us, we trust in you. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Jesus, King of mercy, we trust in you. Pangamuyo sa liwat ang aton orasyon para tabatid sa COVID-19 o dininyo si Tita Wilma.
Orasyo Imperata, batok sa coronavirus. O Diyos nga amon amay, kami nagapalapit sa imo, sa amon kinahanglanon, sa pagpangayo sang imo panabang, batok sa 2019 coronavirus o kon COVID-19, nga nagutas sang kabuhi, kag nagtublag sa kadamuan. Kami nagapangayo sang imo grasya, para sa mga tao nga gintugyanan sa pagtuon sang kinaiya, kag ginhalinan sang sini nga virus, kag sang balatian nga iya gindala, kag sa pagtapna sang iya paglaton sini. Ihatag ang imo pag-ubay sa mga kamot, kag ihibalo sa mga dalubhasa sa medisina. Agud ila maalagaran ang masakiton, si may kasangkol kag kaluoy. Subong man ang mga ahensya sang gobyerno kag pribado, agud sila makakita sang bulong kag kasulbaran sang sini nga balatian. Kami nagapangamuyo sa mga nagmasakit, kabay ngang ila maayong nga lawas magapanumbalik sa gilayon. Ihatag sa amon ang grasya sa pagpangabudlay para sa kaayuhan sang tanan, kag sa pagbulig sa mga nagakinahanglan. Ginapangayo namon ini sa imo, paagi kay Kristo, imo anak, kag amon Ginoo, nga nagakabuhi kag nagahari upod sa imo, sa kaisahan sang Espiritu Santo, Diyos sa tanan nga mga tuig sa pangakatuigan. Amen. Maria, mananabang sa mga Kristiyano, igampok mo kami. San Rafael Arcangel, igampo mo kami. San Roque, igampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, igampo mo kami. San Pedro Calungsod, igampo mo kami. Kaga, madamo ginya salamat sa itong sa mga palanggaga mga tagpalamati sa pag-upod kay Tita Wilma sa pagpangamunyo. Sabay pa, na padayon kita nga pamatian para man sa itong kaayuhan. Okay, Tita Wilma, ay ang atong galian ay pagpangapi dali lang gido po rin Zenton plus coffee mix sa shopping sa si Tita Wilma magpaalam na, pero siyempre ang ito na Bible verse for today, halin sa Psalm chapter 90 verse 4, and it says, 1,000 years in your sight are like a day that hath just gone by, or like a watch in the night. Salamat po. Tugtog naman liwat wife, standby sa magkahong nga drama, mensahe sa pansigugma. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Action Radio! Life Extension. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Action Radio! Sa Bacolod Aksyon Radio. Action Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Action Radio! Sa Bacolod Aksyon